Dalon sa Netherlands ang 24 sa 38 ka mga Pinoy crew members nga sakay sang MV Hondius matapos ang natabong nga hantavirus outbreak sa amo nga cruise ship. Sunod sa Department of Migrant Workers o kon DMW, lunsay hotel stewards ang 24 nga crew members nga natala na nga i-repatriate. Kung makaabot na sa Netherlands, magapaidalom sila sa quarantine period nga magalawig sang tubtob 6 ka semana. Sa piyak nga bahin, magapabili nanay sa barko ang 14 pa ka mga Pilipino nga lunsay deck and engine staff. Magabiyahe ang among nga barko pakadto sa Rotterdam, Netherlands halin sa Tenerife, Spain, kung sariin ini nakaangkorahe subong. Pagabot sa Rotterdam, ipaidaloman sila sa quarantine sa sulod sang 6 ka semana. Suno kay DMW Secretary Hans Kakdak, kung makumpleto na ang quarantine period, papulion na ang 38 ka Filipino crew sa Pilipinas. Naibaluan nga ang hantavirus among isa ka grupo sang virus nga ginadala sang mga ilaga kag iban pa nga rodents kag mahimo magresulta sang tuman nga sakit sa tawo. Mahimo ini makakuha o kon makuha pagi sa pagdapat o kon contact sa infected nga ilaga, ila nga ihi, higko o kon laway. Ang strain sa hantavirus nga nakita sa Dutch flagged cruise ship amo ang Andes virus.